nga mga piki nga mga vaccination card sa probinsya i-check na karon kung may ara man sa mga nagagamit sina. But diri ko kay ang report nagapakita nga ang Negros Occidental since January of 2022 pagsugod gid karon nga tuig, grabe no, mga 1,000% ang gintaas. And joining us this morning over the phone is the incident management team head sa Negros, the head also and tagpamuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Let's have Dr. Sipard Gerhard Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Senat. Mayong aga sa nagpalamati ng Action Radio. Salamat gid sa time, no? Siling ko subo ning balita kay sa January nga ni as expected actually na forecast naman isang Okta Research kag mismo DOH gambal ang ginakabalak-an nila or kuan nila ginabantayan after the holiday celebration nga basi magtaas ang kaso. So why gid paso amo gid ang natabo kag siling ko mo 1,000% kinaging taas na Negros Occidental, Doc? Yes, Senat, no, ang report is ato ng January 20 ang 246 ang new cases ng ating mga LGUs, no. At least may 60 kita ka recovery, but still, no, grabe ang pagsaka nga tani inubo na kita. But as expected, no, after the holiday season, plus, no, pasaka pag yun isang atong typhoon ng si Odette, no, siyempre atong mga sa Southern Negros, sa tanan man halos na mga banwa kag syudad, no, nga nakakuan. Isa pag kunad ang complacency naman sa mga tao, nga nakita nila nga daw nagnubo man sa nagligad. So, muna ba na, kita mismo maka-observe man, nga daw naman gid nga sa mga layo nga lugar, no, daw wala na gani ang mask ang iba, no. Okay. But again, if ang Omicron variant ariya dito ito amo gid kay perpikada ding Omicron, but still wala pa man kami sang sang message sa DOH or sang mga yung may ara nakita sa mga variant sa Negros Occidental, no. Okay. But again, ang ating nga paghalong as expected nga masaka gid siya. So ang tanan ginaano na lang nga maghalong contributory maning aton nga panahon, no. May gina-monitor man kita nga manog nga nagakuan naman nga LTA kasi kabugnaw nga may cold storage kita nga nagtubong okay. Action Art muna nga mabugnaw ang panahon halos tanan gasipon, no. Gani man mga aton nga kadlawon mainit kayo, and then pagkagabi and pagkakagahon perti katugnaw, no, ang huyop sang hangin tungod sang cold storage nga dulot sa aton weather system. So amo na Action Art, no, isa na sa mga contribution na damo man ang naganubo ang ila resistensya, no, tungod sa mga change sang weather patterns na. So when you talk about 1,000% increase, nanong ginalantaw nyo, naglabot na kita, Doc, most probably, sige natawag nga daw peak abi nga sa sining panibagong linat nanay o pag-infect sang COVID nga hindi pa man ma-determine kung ano gid siya nga variant subong? Yes, ang peak daw wala pa ka ang WHO is nag-peak na siya, no. Okay. Naton din natin nanay or ang sang COVID, no. Wala pa sila kahatag sang aton statistical analysis, no. But then again, no, ang aton ini ang paghalong lang gyapon siyempre ang mga LGUs gina-remind determine nga hindi ka mag-complacent. But again, Action Art ang aton subong mas hindi man gid siya tama kay mild to moderate na lang ang laban, no. Daw ang aton nga hospital ga prepare man gani kay laban subong igo man ang taga-hospital man, no, halos sa mga taga-hospital na apektuhan naman ang mga doctors, nurses naton, frontliners naton. But ang aton is vaccination drive naton. Sigihon gid naton Japon Action Art sa sining no, aton nga probinsya ginakuan nga sige ang aton vaccination para ang masulod ka sa ospital, no, even though nga maigo ka or mild or moderate, pwede ka lang ka home quarantine, no, kay may ara naman kita
provisions on home quarantine sa aton nga executive order and also sa Aha. ATF guidelines. Aha. If you are fully vaccinated, no, naganubo man mo quarantine na ano no, mo be quarantine ka. But then again, no, it's also encouraged no, ma-positive na quarantine. But at least no, ang aton vaccination can help na no, nga hindi kita mag-severe no. So hindi man kita maglilinya naman sa mga ospital no. Even ang nagapa-admit na mga positive case yan sa hospital, there are also moderate cases naman lang din ang laban. Ang Okay. majority kada hindi naman ang good to hear. Meeting naman kahapon ayun sino ang nang aton nga laban na lang ang moderate, kagutay na lang ang severe. Ang bibigid sa ating vaccination is very important na vaccinated kita. Kag kita subong kaya mo na no nagakuan kita nga ano lang gyapon ang ating RT-PCR no until the end of January. Aha. Pero Dok, ang sa may area sa Mambukal, sige ang operation iniya nga which kung fully vaccinated ka makakadto ka dito kung gin-utilize ta naman niliwat as mangin part sang butangan ta in kaso ginman nga magtaas pagid ang mga cases ni. As of now, wala pa ka-advise no, sa aton. But ang aton Mambukal is under repair. Abi ko kay naigo man ni Odette, no? Gani So, man. rehab man siya subo, kaginaubra, no? But again, it will be up to our governor and the provincial administrator on the operation of Mambukal balik sa quarantine facility. But subong, ang atong Silay is fully operational na atong quarantine isolation facility sa Silay. Okay. And then EP Matalona and Cadiz. So gin-reopen naman na sila. Mga aton nga mga positive cases no. As well as ang aton nga temporary shelter and aton subong gina-RT-PCR to subong maabot sa airport no, especially those nga wala sang RT-PCR or ang ila RT-PCR test supra na sa 72 hours. No? Okay. So, RT-PCR sila and then quarantine. Ang nami sa probinsya kay pag-insindi ko daw libre na ang ano man ang RT-PCR test libre ni siya gidman mo no? Yes, libre Action no? Libre ato RT-PCR test unless otherwise may mga fake documents ka nga present no. Correct. So mabayan. That is ara na sa ato nga EO sa provision ng ating executive order. Pero so far, why pa man kamo sa namutikan o na-intercept nga mga nagamit sang piki nga dokumento, especially ang vaccination card? Vaccination card, wala. But subong may ara kami nag-file dito sa, may pasa ko subong aga sa legal namon for filing of case, no, nagamit sa nga piki nga RT-PCR test. Uy! No, tamper niya yung ng viral SARS-CoV viral detected bala yung yan not detected. So galing kay siyempre pag scan mo sa QR code makita mo gid ang original no nga iya nga ano so nadakpan siya intercept sila Singsan ni siya Doc? Kahapon ni siya action art but again tag to namon subong ang necessary necessary nga papers sa aton legal for 5 cases. Nung maluoy man nila kay mga. Okay. Ay pero wala ta mahimo kay hindi violate nilang aton lay. So bali ano ni siya? Di ni siya nagalin nga ang siya lang niya Manila ni sila halin. So so Manila siya nagalin, bali ano man kundi computerized na siya o kung kaya mo naman nasubong, paano yung butangan niya ballpen, ano? Well, hindi, gin Photoshop. Okay. So, without expecting, abi na guro niya, okay na naging Photoshop na mo, naging diskartihan, naging butangan niya not detected. And it so happened, kung mo may ara sa QR code, pag scan mo yan, automatic may ma-appear na. Yes, makadto na to sa sang laboratory good nga page. And then ihatagi na simo ang original copy sang iyang sang result. So pag scan nagwa ang iyang result. So dito nga na diskubrihan nga niya positive. So
yung diretso ni sa dayon sa quarantine facility, no? And maginabantayan pag ito mo sa action art nga mga kwan kiti do kadamo na gid so gina-send na mo ng pag-scan gid Aha. sa mga PCR test nila Mm. kag sa ang spot natin ginapastrengthen man natin sa paggamit ng sintanan, no? Para tani hindi na lang kamo hindi na lang kamo maggamit sa mga fake nga dokumento kung gusto niyo man gid magpuli. Gani. Kung nagpa-PCR test ka mo, kag original man lang, kag wala man problema, kag kung mapasto ng inyo PCR test, ang probinsya, PCR sa inyo without cost. So, kag na-quarantine man kamo, pagwa sa inyong negative result, i-release man kamo dayon. Gani man, tiway pa ka mo problema. Ano ni siya, lalaki ni or babae ni siya? Babae, mga babae, actual art. Babae. Oo, 8:30. Ahay. Tiyan mo na, nag-ideya nga makapangyadi ang ginihimo nila, ti kung may result ba lang sundon mo lang ang proseso. Ti galing, kuha niya ho na mutikan, tigin Photoshop nila, pero ti kabalo ka, sa advance ng technologies, mong pwede mo kita mo gani, amo na sa social media, aware gi ka mo kay ang ulo mo gani, pwede masugpon sa lain nga lawas nga kung appear sa social media, imo gid iya, no? Himuan ka sa Yes. skuhan ka bla. Dok, sorry, ginauto ng linya ta. Yes, action art. So, bali, ang matabo sini, pero isa man lang ni siya kababae ang namutikan nga nag-compared. Duwa sila. Uy, duwa sila? Oo. Bo, duwagi ka babae. Bo, ti ano ning matabo sini, dalon sila sa quarantine, to sila ni magasto, tanan? Yes, action art. Sila gid kay that required Isus. under executive order. Mm. And ang ila sini nga pan, no? Ang ila sini nga mga papeles subong na tapos ng blatter. Mm. So atan na namon sa kwan sa aton legal office kay Attorney Melias, no? Aha. For proper filing of cases against them. Ga pamangkot ni si Yadoid mo na nga mon gwardiya sila nga kung gwapa sir pa kayo ilang number kaya kubala. Pero- Wala na naglantaw tonight. Ha? Wala na ako naglantaw to. Wala ka na naglantaw. So anyway, tigaling subo ni, no? Hindi niya pwede nga mo ni. Ang inyo sinipag-ideya, pag doktor sa dokumento, may konsekwensya. Gidati kung amo sinidok, laban-laban ni mga tubang ginikasong duwa ni. Yes, action art na. Amo na to ang advice aton sa aton nga provincial legal officer, no? As well as ginpabalo ko naman yung aton administrator, no? Okay. Na nakadugay yun, nakakuha na naman gamit ang amo ni bala. And hindi sila dapat kung positive sila action art, hindi na lang sila na magsakay sa barko, sa aeroplano, no? Kay delikado, no? Amuning nga mga tao ang dala di sa aton nga fight out na naman ta kay Gani? kabaligid ka mo nga positive ka mo sige pa ka mo kwan ng sakay sa eroplano na bala Ti ano naging So- sakyan nila? Barko, aeroplano? yung sa barko ni sila na Sa barko. Lain sa to, kiti dapat ma-contact tracing. Tani, contact trace ta, sino tong close contact nila? Basi kung why nila suluksok mas sa ngara, bala sa kwan, sa barko? nakamas sila kompleto sila kuno action art na pag-intercept sa ila. Okay. Mas mayo na, mas mayo. At least, ini magasabi naman nga leksyon sa sino man dira nga may plano pang maghimo sa katulad sini, no pwede ma'am, no pwede sir, kay ma-detect man na gihapon. Yes, action art. Oo. Mo dapat ang aton nga kon ano niyo na lang, i-follow niyo na lang anay ang aton nga mga protocol kay kinabuligan man kamo in case kung magpasugid man sa delay ang barko because ang aeroplano na delay, pinatagaan ka mo at DPR sa airport kag sa mga seaport kag ginapagwa man kamo kung ara nang inyong negative result. That's Okay. to ensure kapag muli sini pamilya, Mm. wala man kamo hindi man kamo manglaton. So ano matabo sini sa ila? Pila ning itiner nila to anay sa bahin sang quarantine o isolation facility sang province? Yes, panak sinart na ito, sila sa buong sa isolation facilities ng province. No? So, Oo. ilang taon na ito na wala ko way pa feedback din sa ako na ang information ng mga kung vaccinated or unvaccinated. But again,
So, taon na na action art kung sila kay kung mag-unvaccinated 14 days mo kung mga vaccinated 10 days sila. So, Okay. but then maano gid sila gid mabayad kag Diyos. isang article. Oh, ang lain sinikiti may mga bag-o naman sa mga quarantine protocol gi papalaog na ATF gatalang-talang man ang espiritu naton diya sa lokal kung kay isa bisan kita mismo nagaka-confuse kung hindi mo bala bitbit ang guidelines sa ginpagawa naman sa nasyonal. Yes, action art. Aha. Yan mag-dito kita sa national. Aha. At action art again ang aton vaccination drive di tagid no ang tanan ng mga pumuluyo no Mm. mga wala pa vaccine no. Again, nagahugot ang ating mga regulations, especially hindi kakasakay sa mga buses nato, no? Ang mga LGUs nato nag-enforce kay para hindi man ta matamaan sa aton nga COVID-19 kay kung vaccinated ka, at least moderate, mild to moderate ang imong mano, hindi ka mag-severe, no? Hindi ma-overwhelm ang aton nga mga hospital. Aha. So mas mayo ni na intercept kay kung nakapahuli ni sa destinasyon nila tanini kun ni tapos gid. Yes, action art. Aha. Basingwa sini si poblasyon girl bla. Gani amo. Dumduman po poblasyon girl to. Kada iya national na oh, nagidiya magkakagawa sa hotel niya kundi naglain pa ang sitwasyon. Anyway, hopefully nga maamat-amat na ni amon kay ti ang na-mention mo kay do hindi pa ini ang peak ang gina-expect naton but ako nagalaom gid nga hindi na ni madugangan kag kabay patani nga kon may Omicron gid man sa aton amo na ning last hura ni COVID-19. Yes, actually, no, pangamuyon to na, no, nga maging na siya, no, ang hambal sa nga tunto sa national gani, nga sa kapatid, nga, it will be the beginning of the end, no? So, kabay pa ng art, no? Nga, lang siya Omicron ka, kag hindi na siya mag-evolve, palain pa rin nga variant, nga magsige balik-balik kita. Aha. On that note, Doc, salamat gid sa imo sinitiyempo karon nga aga unless may ara ka ipanugyan liwat sa aton sini mga listening public mga ninggrosanon. Yes, again, no, ang aton nga paghalong, ang aton gid nga pag aton health protocols si GovGam, bagay na termi ang aton health protocols, no, ang aton nga minimum health protocols, wear mask, no, alcohol or maghugas ang kamot, no. And tunin kung kita mismo medyo batag na ipahuway na tangadaan and then hindi na kita kung nakita mo si Gov nagpa-isolate gasong subong, no. And so Action no, sa ngalan sa ating Governor Eugenio Bong Lacson, madamong salamat tagamay yung aga sa tanang tagparmati isang Action Radio. Salamat gid Dr. Sifar Gerhard Kailian. Action Hotline. Damo na hindi niya